Hinahandong-handong ko kagdani mabalaan mo nga ikaw ang gusto ko. Ang dughan mo kag ang dughan ko, tani maging isa, tagaan mo ko dyan sa handom-handom bakit ka halin pa sang una. Lord, I ask for one day please, just to experience this. I know forever di na jud maging kita, pero at least maingon ko watashi wa. para sa babae nga ako nga naluyagan, napamatudan ko na simo ang nabatyagan, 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 nabatyagan mo na. Kag salamat sa ginhatag mo nga tsansa. Kaso nga lang damo balabag sa pag-ubdanay, amo nang dalan nato na duwagin likaw lang danay. Kabalo ko kabudlay para sa to na duwa, hindi na maging kita wala paginggaan tsansa. Kabudlay lang sang rason di ko pwede na mabatuan, ginantad nga duwa sang tiniod kag kapalaran. Medyo kasakit lang kinanglantan na kangabuyan, ang pisi sang burador kasakit na gid na kapyutan. Medyo na mag-uhan lang sugod sing wala na balita, ang sanguna nga kabalaka subong ginabaliwala. Kabalo ko palangga naton ang kada isa, kaso dire na lang kutob ang ginahandom nga istorya. Kung kinanglan pasupunan kag aton na ipadayon, kinanglan taman siguro naton nahibaloon. Kung kita manggit kaduwa ang babaw na nakabalo, biskan wala naging kita, ikaw japon ang ginahandom ko. Handom-handom bakit ka halin pa sang una. Lord, I ask for one day please, just to experience this. I know forever di na jud maging kita, pero at least maingon ko watashi wa andata. Handom-handom bakit ka halin pa sang una. Lord, I ask for one day please, just to experience this. I know forever di na jud maging kita, pero at least maingon ko watashi wa Ginapaminsar ko na lang ang mga magkasunod, kung paano ko mahambal simo, kung paano mapamatuod nga ikaw japon unod sang dughan kag paminsaron. Biskan ano kung nga likaw hindi pwede na dulaon, di ba tinuig naman saton ang naglalabay. Biskan ang punta sang landong wala nagit kakita ay siguro base nga naman ikaw na ang malipayon. Komportable sa kakatabo sa kabuhi nimo subong, pero di malikawan nga ikaw ang mapinsaran. Siguro may ara ka na subong nga pagapakaslan, kasubo lang pinsaron, kasadya man batyagon nga ang ginahandom nimo may ara siya madulo. Pakadto sa may altar kag sila na ang magpromesa, kag mag-umpisa na sila tungkol sa ilang nga pamilya. Pero kung amo nang gitugyan sa ato na duwa, dako na pasalamatan sa inagyata nga duwa. Bago pa matapos ang tanan taning imo mapasugtan, isa-isa lang ka adlaw tani mo pud ka man. Biskan sa kadali man lang akon nga mabatyagan nga po imo nga palangga kag mapasa akon ka man. Magkatuan ta ang gusto nimo nga makatuan, ipagapasugtan ta ka sa gusto mo nga nahiligan. Kung ini-indi tanan matuman okay lang sa akon. Salamat sa pag-inspira na buo akon na ginahandom.